Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 13 tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Drivers sa holiday pati gayunon umpisa sa Miyerkules nga adlaw. Gov Lacson nag-issue memorandum agot pabakuron ang biosecurity measures sa poultry kag game fall farms. Sa balita national, remedial kag enrichment classes ginkontra sang grupo sa mga manunudlo. Ikaduwa nga simana sang big time all price hike ipatuman subong nga simana. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang beach ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon. Salamat gid sa pag-tuning in karon nga Monday night sa aton sining nga pagpangalagad sa evening newscast. Pasok mga suki action-an ang imo sining nga mga fans club. Pasudla sila sa aton sining nga Facebook live. Sana all so, my nga fans Monday club. night. Comment down lang mga ka-action na ang inyo sining mga greetings, mga komento kag syempre ang inyo sining nga mga greetings pagpanamyaw sa inyo sining nga mga pinalangga sa Kabuy Action. And we are live man as well sa musitag sa tagsag ka mga official Facebook pages, Action An, Hag Action Dale, and kung may mga extra ka mo dira Sandstar sa ARB page mga ka-action na if you want to support sang digital team sang DYEZ Sandstar sa madamo gid nga salamat in advance. And check attendance lang, pinaka-early nga nagsulod sa aton sini nga monitor si Elvira Hilogo. Good evening Action Dale and Anna. Mayong gabi madam, and gin-advisean ta lang aton sini nga mga netizens nga please state nyo ang inyo sini nga name, ang inyo sini nga address no or location para diin kamo para more specific ang aton sini nga pagpanamyaw sa inyo. May naku Action Dale, may Yes. nakita naman ko nga do ka bagong Bagong simula. buhay. Bagong simula. Dito lang. Anong simula? Wala, joke lang na Dale. Pero, abangan lang naton. Abangan lang naton. Bro ka namin sa iya nga, ako do mga pasok ni sa aton yung mga listener. Bagong simula. Ha? Anong Sa simula? ako niya mga viewer, gali. Meron ka sang giveaway or promo? Depende. Or, depende. Kaya ako depende sa mood eh. Sana all, dapat naka-mood si Action Dale. Ano gani nga mood nga pangita ni namon para mag, ka Dale?
mapilitan. Con-stress. Con-stress si Action Dale. Ay, stress ka di ba, Subong? Hindi. I remember kay na nagkadalom gid sa imo nga HAY. Hindi. Hindi, wala pa na-reach ang stress level nga Wow! criteria. Sana Wala always pa lang sa stress mga level. 50% action-an. Pili ko madugangan na buwas. Let's Pagkahapon, ma-live selling. Action Eden. Yes, mayang gabi lang ka Sir Vincent Tabilino. Good evening. Shout out sa bata ko nga si Venus, ang Barangay Mandalagan. Sir Vincent, good evening. Tabilino family. Siya sining bata dira sa may Mandalagan. Si Chris Vilma Treyes, good evening Action Dale and Ann, watching live sa may Musha. God bless. Salamat gid kay Madam Chris Vilma Treyes nga naka-tune in tonight. Yes. Sa liwat nagwa ng amon nga nga for sending of stars. Pwede na kamo ka-send kung gusto ninyo sa kanya-kanya man. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na 6:15 kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Umpisa sa adlaw sa Miyerkules, magapatigayon sang drivers holiday sa may syudad sa Bacolod may kangtanan sa padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Ginpahag ni Undok Secretary General Diego Malacad sa ini sa ginkasugdan sa Unity Forum sa mga driver kag operators sa agod ipakita ang pagprotesta sa nagkalalan nga issue nga nagaapekto sa ilang hanay. Ginkaron ni Malacad nga wala nila ginapilit ang mga driver subong man wala sang anuman nga sanksyon nga pagatubangon sa operator ang driver nga hindi magbiyahe. Samtang nanawagan si Malacad sa mga local government unit nga i-rechannel ang calamity fund nga maghimo sang livelihood program para sa mga drivers. Press no alas 10 ang aga pag-upod nila support sa ilang mga operator nga ginaharasman sa subong. Upod man na sa panawagan nila nga mag-iwat na sa driver sa holiday. Ang willing na niya, ang willing ang mag-utat biyahe. Subot siya kung hindi siya magbiyahe, wala siya sang sanksyon sa iyang operator. Nabatyan si Undok Secretary General Diego Malacad. Sa dugang nga balita lokal, nag-issue sa memorandum si Governor Bong Lacson agad pawakuron ang implementasyon ng biosecurity measures sa mga poultry kag game fowl farms sa Negros Occidental. Ang memo ginpermahan sa Gobernador Subong Adlaw ang address sa mga local chief executives sa Banwa kag syudad. Suno sa gobernador, kinahanglan nga mapabakod ang Animal Biosecurity Program agud maprotektahan ang multi-billion peso nga poultry kag game fowl industry sa Negros Occidental bangod sa outbreak sang highly pathogenic avian influenza sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod, partikular sa Luzon kag Mindanao. Ginmando sa gobernador ang mga masunod: pagparehistro sa tanan nga poultry kag game fowl farm sa Provincial Veterinary Office, pagpatigayon sang regular nga inspeksyon kag monitor sa PVO personnel sa mga poultry kag game fowl farms, pag-implementar sang istrikto nga veterinary quarantine procedure sa mga farms kung kinahanglanon, pag-report sang farm owners sa hindi kinaandan nga kaso sang poultry diseases, pagpasa sang laboratory samples para sa avian influenza testing, kabahin sa regular nga disease surveillance activity. Sa iban nga balita lokal, wala sang problema para kay Bacolod Mayor Bing Lunardia ang intukod nga Truth Commission ni Mayor-elect Albi Benitez. Sa unang nga tion nga na-interview sang katapos sang media si Lunardia kahapon sang aga pagkatapos ang programa sa pagdumdum sang Independence Day sa Bacolod Public Plaza. Ining pinakaunang media interview sang alkalde matapos ang Mayon 9 nga piniliay. Ginpahayag ni Lunardia ang administrasyon ang nagatuman sa mga pulisa kag ginasunod ang nasad sa Laysan Commission on Audit o CONCOA. Suno sa alkalde bilang isa ka politiko, ining nga mga butang ang nagaka-misinterpret bilang witch hunting kay isa ka demolition job. Para sa alkalde, wala sila sang may ginatago. Kung madumduman, tinutuyo sang Truth Commission nga usisaon na ang mga transaksyon sang Lunardia administration kangay sang mga ginapatuman nga proyekto, pinansyal nga aspeto sang syudad kag iban pa. Ginatugyan sang sangguniang panlungsod sa Bacolod Traffic Authority Office ang pangabay nga night market sa Dalan Bonifacio. Ang pangabay gikan kay Sheila Versosa, ang presidente sang RTW and Retailers sang Metro Bacolod Association Incorporated. Kag ginaduso sang grupo ang night market sa Dalan Bonifacio las 4 sang hapon tubtob las 10 sang gabi umpisa Hunyo 13 tubtob 30. Ginapahayag ni Ramos nga maga-serbi ini nga experimental pero ila pagahulaton ang rekomendasyon sang bitaw
kung ano ang epekto sini sa trapiko. Ilabi na nga ginaagyan ang salakyan o kung ginaagyan sang salakyan ng mga dalan. Samtang ginpayag ni Ramos nga ila ginatugyan sa City Mayor's Office ang pangabay ni Marby Martinez, ang Vice President ng Micro Bacolod Vendors Organization, nga palawigon ang trade fair sa parking area sa plaza sa Dalan Gonzaga tubtub Hunyo 30. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:19. Uy, sa mga ka-action natin nga meron sang fatty liver, hindi na Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean up. We are back online mga ka-aksyon sa aton sining pagpangalagad sa aton sining mga followers and netizens ang ARB page. Good evening lang kay Madam Zalazar LMA Action An. Nagalantaw siya. Same man kay Maria Lagrimas o Kiana Tolopia. Sakto na yun. Tolopia. Doka American accent. Sige, mayong gabi lang dila sa inyo. Salamat gid sa paglantaw kapag support sa aton sining Facebook Live. Ang elementary. Single cam ng action, single cam ng Hindi daw visible. Kay kumpari mo, Joshua Bia, naka-tune in man. Kay si Ma'am Homa Lomena, Sir Melvin Peñafiel. Good evening, Action Anna. And Action Dale. Kay si Madam Christine Menyas Villalobos, naka-tune in man sa atong sininga pagpangalagad. Action already na-add ka as admin. Okay. Kay hindi ka pagalit live si mga Facebook. Yes, Action Deal. Ginapa-follow up ko lang kay para ma-share man balaw sa aton nga Facebook page. So anyway, sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa subong nga gabi, mayong gabi sa liwat. O, di ba? Kung si Action Doral may mayong mayong gabi man kita diri, di ba? Good evening. Wala ko na kabalo din, wala ko na ini. Well, anyway, sa liwat, na pang lawag mo naman ng Action Dale. Damo naga-monitor sa aton sa may sa Morsha. Bao mga ka-action naton yung mga students sa Action Dale. Do puro panalagsa sila naga-monitor subong. I think masako sila sa mga preparasyon, no? Kaya syempre lapit na lang magsiraman lapit na lang, di ba? Lapit na magsira ang klase. That's why ng mga ka-action naton labi na hindi pa man graduating conjuring face to face sako permahanay clearance Action Dale. For sure relate ka man. Kag iba nagapangita sang summer job isa pa gid para makabulig-bulig, maka-income, of course, work experience, may improve ang imo sining skills kag naga-earn ka pa. Bantay-bantay ka mo ba si may update sa Action Dale, 'di ba? Sa City Hall and even sa Capitol man kay usual is gina-announce gid man na, 'di ba? Si Sir Eddie Lamos, good evening. Naga-monitor siya upod kay Nana Isabel sa Victorias, Kane Town, Victorias City. Sige, thank you so much, Ged. Ikaw naman Action Dale. Naubos mo na Action na. Uy, sala ka binugun basa ko, oy. Sige, padayon naman ka-action sa pag-comment sa inyong sining greetings samtang live kita diri online. Ato ninatagan sang pagtamod. Lawag, adala na yung mga manang. Kay pila na to kasi, Kung baan ka, Dale?
Okay lang. Sige. Sulod lang. Sulod lang. Sige. Oy, sa mga ka-action naton nga may mga maagyan, nga mga aksidente, insidente, mga krimen, i-message lang ARB page para ma-verify sa action Radio Bacolod ang inyo sila gina-feed nga mga information action-an. Kag mangin part man sa ARB community, God is good all the time according kay Sir Vincent Tabilino. Yes, agree Sir Vincent, God is good all the time. Ari dilo, nang ano lang, na ano to ba kung sa movie pa is teaser. Teaser. Sa mga ka-action naton, I think familiar kita this walk din sa mga ka-action naton as listeners naton, kag familiar kita syempre nagagamit kita dali hiligay non mga words. Familiar ka action Dale kag the usual na siya kadakita ko ni duga trending gid siya on paano mo iinto hiligay non ang mga numbers. Na mo nang aton nga ihimuon. So abang-abang lang And syempre sa mga ka-action naton month of June na kita, gamay na lang jutay na lang kaayo, may tendency, may ara naman kita sa mga balik promo, no, kay maghilapit aton nga action deal. Mag-Valentine na siya na tong fun games. Yes. So, amo na, ulat-ulat sa aton nga mga ka-action. Labi na kitang aton yung mga avid listeners kay base ka mo dirang magkalalawagan. Di ma-remember ninyo, nagligan nga tuig, pila ka mga 500 pesos, no? Ang napanghatag sa Action Radio and iban pagid may mga payong pa to, may mga kape with baso. So munang abangan naton sa aton yung mga ka-action. Yes, nagahinga action si Madam Liza Joy Ilona Bonoso mayong gabi kag si Joshua Belas. Naka-tune in man from Arae to Balita Evening Edition. Halain. Arae, Action Reports. Naglibog man ulo ko sang Arae. Aray. Si Bullseye, kuno dapat lawagon ko siya. Bullseye, good evening. Mayong gabi nila sa imo. Ikaw naman. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Gain pakamalaot sa duha ka grupo sa mga manunudlo ang executive order sa Department of Education nga remedial classes kag nagapilar nga dugangan ang mabaton sa mga manunudlo nga magapartisipar sini. Sa DepEd Order number 13 ginplastar ang guidelines sang remedial kag enrichment classes sa school year 2021-2022 nga magatakop sa Hunyo 24. Base sa mando kinahanglan nga magtambong sa enrichment classes ang grade 1 tubtob 11 students nga may grado nga 75 tubtob 79 kag remedial classes naman sa may mga failed subjects sa gintilan halin sa Hulyo tubtob Agosto. Ginpahayag ni Teachers Dignity Coalition National Chair Benjo Basasa kinahanglan nga maklaro ang pulisa bago nagalaom ang mga manunudlo sa duha ka bulan nga bakasyon na. Sunod naman kay Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio nga nakuhaan sang panahon nga makapahuway ang mga manunudlo kag wala pa naibaluan kung makabaton man sang service credits. Magpabilin bilang COMELEC spokesperson si Law Department Director John Rex Laudianco. Ini ang nasaad sa memorandum maging permahaan ni Acting COMELEC Chairperson Socorro Inting na napetsahan Hunyo 10 apang Hunyo 13 sang ginpagwa. Si Laudianco ang nagserve bilang spokesperson sa nagpungko bilang COMELEC Chairman si Saidamen Pangarungan. Sa madumduman, si Pangarungan gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong Marso 9 apang ang i-appointment kag sang apat ka iban pa ang gin-bypass ng Commission on Appointments sa nagligad nga bulan. Sa iban nga balita national, magapadalang DILG sang show cause order kay Cebu Governor Juan Garcia kun padayonon sini nga wala ginasunod ang mando sang gobyerno nasyonal angon sa pag-usar sang face mask. Ginpahayag ni Interior Undersecretary Pimaco Densing III nga ini ang katapusan nga dikang sang ahensya pero sa karon magapangabay ang ila mga opisyal sa rehiyon nga mag-istorya sa gobernador para sa adjustment sang executive order.
patisidensi nga maayo ang tinutuyo sang iyo sang gobernador apang kinahanglan nga mausisa ang detalye kada kasunod sa anunsyo sang presidente. Nagdigad nga semana sa nag-issue si Garcia sang iyo nga himuon lamang nga mandatory ang pagsuksok sang face mask sa closed kag air-conditioned spaces kag mga tawo nga mayara sang sintomas sang COVID-19. Magapatuman subong nga semana sang panibago nga big time price hike ang mga kompanya sang langis. Sa advisory ginapahayag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sang 2 ka pesos kag 15 sentimos sa kada litro sang gasolina, 4 pesos kag 30 sentimos sa kada litro sang diesel, kag 4 pesos kag 85 sentimos para sa kerosene. Ang clean fuel magapa-implementar sang pareho nga price adjustment, magluwas sa kerosene nga wala nadala. Maga-epekto ang price adjustment las 6 sang aga Martes, magluwas sa clean fuel nga maga-implementar naman sa las 8:01 sang aga sa pareho nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon na natural nga anti-mac. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, hinyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 13, 2022. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag-Action Day, La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.